Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center nagapangabay sa publiko nga kun mahimo hindi lang anay magpatigayon sa Christmas parties o kun family reunion. Hindi bisan pamihara sa suspension sa curfew sa pagsugalaw sa Pasko kag bag-ong tuig. Yaring report ni Marty Go. Iga-suspend ang curfew sa syudad humalin las 11 sang gabi sang Disyembre 24, tubtub las 3 ang aga sang Disyembre 25, kakasubong man sa Disyembre 31 tubtub Enero 1. Pero suno sa Deputy for Medical sang Bacolod EOC nga si Dr. Chris Sorongon, hindi ini dapat rason sa paghiwat sang party o kon grand family reunion bangod ginadumilian pa ini sa gihapon sang syudad bisan pa nga manubo na ang mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod sini nga bulan sang Disyembre. Patag ni Sorongon, tinutuyo sang suspension sang curfew amo nga mapahanugutan ang pumuluyo nga makasimba pa sa gabi antes sang bespera sang Pasko kag bag-ong tuig o kung makahapit sang makadali sa panimalay sang mga himata. Pero pahanumdom sang EOC nga bisan sa mga miyembro sang isa ka panimalay o kon pamilya, mas maayo kung nakasuksok sa gihapon sang face mask kag magsunod sa physical distancing. Di wala ni siya nagahambal nga pwede na kita ka grand family reunion, wala man siya gahambal nga pwede na kita kagwa no asa kaagahon. Ang gina-emphasize mo na dahil po ni Mayor Bing nga ang atong nga pagselebrar sa atong Christmas kag New Year's Eve should be limited to our immediate family members. May ginpasar na nga Unified Travel Guidelines ang EOC para mangin masulhay ang pagbaton sang syudad sang mga returning residents kag patiman sa mga magabiya sa syudad. Ginatunan pa ini karon sang City Legal Office. Pila sa mga narakip sa among guidelines amo ang online application sa mga travel requirements. So in general, gin-systematize na lang agud to nga hindi ma-confuse ang aton nga mga bisita, hindi ma-confuse ang aton mga residents kag sa subong sini ang major ginadanga changes amo ang pag-secure mo sang health certificate for travelers via online. Kung maaprubahan na ini sang alkalde kag mabutang sa isa ka executive order, sarang na ini mapatuman sa pagsugod sang bag-ong tuig. Marty Go para sa Digicast Negros.